Hugot nga ginpamatukan sang Makabayan Bloc sa Kongreso ang resolusyon sang Senado nga nagapanawagan sa International Criminal Court nga ipaidalam sa house arrest si Anay Presidente Rodrigo Duterte. Sunod sa grupo, hindi ini isa ka makatawo kon makatarungan nga tikang, kundi isa lamang ka paninguha nga tabunan ang mga krimen sang Anay Presidente. Partikular na ang extrajudicial killings sa idalom sang iya kampanya kontra illegal nga droga. Ginpakigbahin man sa Makabayan Bloc ang ila pagkondena sa pagintra ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa among nga resolusyon nga suno sa ila isa man sa mga responsable sa mga ginapahayag nga krimen sang Duterte administration. Nagapanawagan ng Makabayan Bloc sa ICC nga ipadayon ang investigasyon kag kaso Bato kay Duterte. Kaginpahayag Manila nga ang house arrest isa ka insulto sa mga biktima sang pagpamatay sa panahon sang war on drugs.